Nagdangat na sa 7 ka miyembro sang New People's Army ang napatay sa 3 ka adlaw nga engkwentro sa Banwas, Sangkalinog. Nahibaloan nga una nga natabo ang engkwentro sa Barangay Aglono, Kalinog pasado alas 10 sang aga sang Agosto 5 sa din napatay ang political officer sang Regional Headquarters Komiteng Rehiyon Panay Central Front nga si Benjamin Cortel sa Barangay Cochero, Molo, Syudad sang Iloilo. Pasado alas 10 man sang aga sang Agosto 7 sang natabo ang ikaduha nga engkwentro sa Barangay Kabatangan, Lambunaw sa din napatay naman si Jose Jerry Takaisan sang Bucare, Leon. Samtang Agosto 8 alas 3:20 sang sang liwat na tabo ang engkwentro sa Barangay Aglonok sa Kalinog kag ginsundan pagid alas 3:49 man sang hapon sa din 5 ka miyembro sang NPA ang napatay. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Army Lieutenant Colonel JJ Havinas, spokesperson sang 3rd Infantry Division, ginpayag sini nga ang mga grupo nga naengkwentro sa militar ang magkapareho lang. Nahibaluan nga ginapanindugan sang 3rd Infantry Division upod sa Police Regional Office 6 nga target nila nga madismantle ang nabilin nga guerrilla front nga amo ang Central Front antes magtakop ang tuig 2024. Report nagikan sa Camp General Seferino Carrion, ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.